Ang bugna kay Juan. Bugna, Kapitulo 1. Ini nga libro, nahanungod sa mga butang, nga ginbugna ni Yesu Kristo, nga ginhatag sang Diyos sa iya. Agud mapahayag niya sa mga alagad sang Diyos, kung ano ang dapat magakahanabo sa labing madali. Ini nga mga butang, ginpahayag ni Kristo sa iya alagad nga si Juan, paagi sa anghel, nga iya ginpadala sa iya. Kaginsugid ni Juan ang tanan nga iya nakita. Amo ini ang ginsugid ni Juan na hanungod sang pulong halin sa Dios kag ang kamatuuran nga ginpahayag ni Hesukristo. Bulahan ang nagabasa sini nga libro kag bulahan ang mga nagapamati sang mga pulong sini nga tagna kag nagatuman sang nasulat sa sini nga libro. Kay madali na lang ang tion nga initanan nga mga butang magakahanabo. Pag-abi-abi halin kay Juan sa pito ka mga iglesia sa probinsya sang Asia. Ang grasya kag ang pagidait manginiyara sa inyo gikan sa Dios nga amo karon. Amo man anay kag amo ang magakari kag gikan sa pito ka mga espiritu nga yara sa atubangan sang iya trono. Kag gikan kay Hesukristo ang matutom nga saksi, ang panganay nga anak nga ginbanhaw, nga amuman ang nagagahom sa mga hari sang duta. Ginahigugman niya kita, kagpaagi sa iya pagkamatay, iya kita ginhilway sa aton mga sala, kaginhimo kita nga ginharian sang mga pari sa pag-alagad sa iya Dios kag-amay, sa kay Hesukristo ang himaya, kagahom sa walay katubtuban, kabay pa. Tanawa, nagapakarisya sa mga panganod, ang tagsa-tagsa makakita sa iya, lakip ang mga nagbuno sa iya. Ang tanan nga mga katawhan sang duta, magapanalambiton tungod sa iya. Matuod gid ini, kabay pa, ang Ginoong Dios nga makagagahom, nga amo karon, amo man anay, kag amo man ang magakari nagasiling. Ako amo ang Alpha, kag ang Omega. Ako si Juan nga inyo utod, kag sa paghiusa kay Jesus, nagapakigambit ako sa inyo sa pag-antos, kag sa iya ginharian, kag sa pagbatas. Gintapok ako sa isla sang Patmos, tungod sang akon pagbantala sang pulong sang Dios, kag sang kamatuoran nga ginpahayag ni Jesus. Sa adlaw sang Ginoo, gingamhan ako sang Espiritu, kag nabatian ko ang mabaskog nga tingog nga daw tunog sang trompeta nga nagahambal sa likod ko. Amo ini ang iya ginsiling. Isulat ang imo makita, kag ipadala ang libro sa sining pito ka mga iglesia, sa Efeso, Smyrna, Pergamo, Thyatira, Sardis, Philadelphia, kag Laodicea. Nagliso ako sa pagtan-aw kung sino ang nagahambal sa akon. May nakita ako nga pito ka mga kandeliruhan nga bulawan. Sa tunga sa mga kandeliruhan, may nagatindog nga daw isa ka tao nga nagabayo sing malaba tub-tub sa iya tiil. Kag may wagkos nga bulawan sa iya dughan. Ang iya buhok subong kaputi sang bulbol sang karnero. Ukon kinagod nga yelo, kag ang iya mga mata, nagasiga pareho sang kalayo. Ang iya mga tiil nagaidlak subong sang saway, nga natunaw sa ornuhan kaginpahining. Kag ang iya tingog subong sang daganas sang dako nga busay. Ang iya tuo nga kamot, nagauyat sang pito ka mga bituon, kag sa iya ba-ba nagagwa ang matalom nga espada, nga duha sing sulab. Ang iya guya tama kasanag subong sang udtong adlaw. Sang pagkakita ko sa iya, natumba ako sa iya tiilan, subong sang patay nga tao. Gintandog niya ako sang iya tuo nga kamot, kaginsingganan. Indi ka magkahadlok, ako ang nahauna kag ang katapusan. Ako ang nagakabuhi, napatay ako,
pero tan-awa. Karon nagakabuhi ako sa walay katapusan. May gahom ako sa kamatayon, kag sa kalibutan sa mga patay. Gani isulat ang mga butang nga imo makita. Ang mga butang karon kag ang mga butang nga mahanabo sa ulihi. Amo ini ang sekreto nga kahulugan sang pito ka mga bituon nga makita mo sa akon tuo nga kamot kag sang pito ka mga kandiliruhan nga bulawan. Ang pito ka mga bituon, amo ang mga anghel sang pito ka mga iglesia kag ang pito ka mga kandiliruhan. Amo ang pito ka mga iglesia. Bugna, Kapitulo 2. Sa anghel sang iglesia sa Efeso, isulat ini. Amo ini ang mensahe gikan sa nagauyat sang pito ka mga bituon sa iya tuong nga kamot nga nagalakat sa tunga sang pito ka mga kandiliruhan nga bulawan. Nahibaluan ko ang imo mga binuhatan. Nahibaluan ko kung daw ano ang imo pagpangabudlay, kag kung daw ano ang pagpailog mo. Nahibaluan ko nga hindi ka makapabaya sang malain nga mga tawo, kag ginatilawan mo ang mga nagapaka-apostoles, pero hindi sila mga apostoles, kag imo nasapuan nga mga butigon sila. Mapainulubon ka, nagantos ka sang mga kabudlayan tungod sa akon, kag wala ka magkataka. Pero amo ini ang nasawayan ko sa imo. Wala ka na nagahigugma sa akon, subong sang imo paghigugma sa akon sang una. Dumduma kung daw ano kataas sang imo na hulugan. Magbiya ka sa imo mga sala, kag himua ang imo ginhimo sang una. Kung hindi ka magbiya sang imo mga sala, kadtuan ko ikaw, kagkuhaon ko ang imo kandiliruhan sa iya lugar. Pero amo ini ang kinaayo sa imo. Ginadumtan mo ang ginahimo sang mga Nikolaita, subong sang akon pagdumot. Gani ang may dulungan, magpamati sa ginasiling sang espiritu sa mga iglesia. Sa mga nagdaog, tugutan ko sa pagkaon sang bunga sang kahoy sang kabuhi nga nagatubo sa hardin sang Diyos. Sa anghel sang iglesia sa Smyrna, isulat ini. Amo ini ang mensahe gikan sa iyang nga amo ang nahauna kag ang katapusan, nga napatay kag nabuhi liwat. Nahibaluan ko ang imo mga pag-antos. Nahibaluan ko nga imol ikaw, pero ang matuod nga manggaranon ka. Nahibaluan ko ang malaot nga mga ginpanghambal batok sa imo sang mga nagpakahudyo, pero hindi sila mga hudyo, kundi mga sinakpa ni Satanas. Hindi ka magkahadlok sa bisan ano nga madali mo na lang pag-aantosun. Pamatii ini, ang iban sa inyo pagatilawan sang yawa paagi sa pagbilanggo. Ang inyo mga pag-antos, magalawig sing napulo kaadlaw. Magmatutong ka sa akon, bisa nagakahulugan inisang kamatayon, kag pagahatagan ko ikaw sang korona sang kabuhi. Gani ang may dulungan, magpamati sa ginasiling sang espiritu sa mga iglesia. Ang mga nagadaog, hindi mahalitan sang ikaduha nga kamatayon. Sa anghel sang iglesia sa Pergamo, isulat ini. Amo ini ang mensahe gikan sa nagauyat sang matalom nga espada nga duha sing sulab. Nahibaluan ko kung diin ka nagapuyo. Dira ka nagapuyo sa duog sa diin. Yara ang trono ni Satanas. Mainunungon ka sa akon, kag wala ka magbiya sang imo pagtuo sa akon, bisan pa sadtong tion nga si Antipas ang akon matutom nga saksi,
ginpatay dira sa duog diin nagapuyo si Satanas. Pero yari ang pila ka mga butang nga nasawayan ko sa imo. May yara dira sa imo nga nagasunod sa mga pagtulunan ni Balaam nga nagtudlo kay Balak kung paano masulay ang mga Israelinhon sa pagpakasala paagi sa pagkaon sa mga kalanon nga ginhalad sa mga Diyos-Diyos kag sa pagpakighilawas. Subong man, may mga tao dira sa imo nga nagasunod sa mga pagtulunan sa mga Nikolaita. Gani magbiya ka sang imo mga sala. Kung hindi ka, kadtuan ko ikaw sa labing madali. Kag awayon yadto nga mga tao sang espada nga nagagwa sa akon baba. Gani ang may dulungan magpamati sa ginasiling sang espiritu sa mga iglesia. Sa mga nagdaog, hatagan ko sang mana nga tinago. Hatagan ko man ang kada isa sa ila sang puti nga bato nga nasulatan sang bag-o nga ngalan nga wala sing may nakahibalo kundi ang nakabaton lamang sini. Sa anghel sang iglesia sa Tiatira, isulat ini. Amo ini ang mensahe gikan sa anak sang Dios nga ang iya mga mata nagasiga subong sang kalayo, kag ang iya mga tiil nagaidlak subong sang ginpahining nga saway. Nahibaluan ko ang imo ginahimo. Nahibaluan ko ang imo paghigugma, ang imo katutom, ang imo pag-alagad, kag ang imo pagpailog. Nahibaluan ko nga labi pa ang imo ginahimo karon sang sa imo ginhimo sang una. Pero yari ang mga nasawayan ko sa imo. Ginapabayaan mo inang babae nga si Jezebel nga nagapaka-propeta sang Diyos. Nagapanudlo siya kag nagapatalang sang akon mga alagad sa pagpakighilawas kag sa pagkaon sang mga kalanon nga nahalad sa mga Diyos-Diyos. Ginhatagan ko siya sing tion sa pagbiya sang iya mga sala, pero hindi siya magbiya sa iya pagpakighilawas. Gani, pamasakiton ko siya sa katris sa diin siya kag ang mga nagapakighilawas sa iya magaanto sing tama gid. Himuon ko ini gilayon kung hindi pa sila maghinulsol sa mga kalautan nga ila na himo upod sa iya. Pamatyon ko man ang iya mga sumulunod agud mahibaluan sang tanan nga mga iglesia nga ako nakahibalo sang mga huna-huna kag handom sang mga tawo. Balusan ko ang tagsa-tagsa sa inyo, suno sa inyo mga binuhatan. Pero ang iban sa inyo sa Tiatira, wala magsunod sining malaot nga mga pagtudlo. Wala ninyo mahibalui ang ginatawag sang iban, nga hindi matungkad yung mga sikreto ni Satanas. Dagasiling ako sa inyo, nga hindi ko na pagdugangan ang inyo mga palas-anon. Pero huptising malig-on ang yara sa inyo, tugtob sa akon pag-abot. Sa mga nagadaog kang nagapadayon sa pagtuman sang akon kabubot-on, tugtob sa katapusan. Pagahatagan ko sila sing amuman nga gahom, nga akon na baton gikan sa akon amay, sa paggahom sa mga pungsod, sa pagdumala sa ila sa baston nga salsalon, kag sa pagdugmok sa ila subong sang mga kulon. Ihatag ko man sa ila ang kabugwason. Gani ang may dulungan magpamati sa ginasiling sang espiritu sa mga iglesia. Bugna Kapitulo 3. Sa anghel sang iglesia sa Sardis, isulat ini. Amo ini ang mensahe gikan sa iya nga may pito ka espiritu sang Dios kag may pito ka mga bituon. Nahibaluan ko kung ano ang imo ginahimo. Nahibaluan ko nga nabantugan ka nga buhi bisan nga ikaw patay. Gani magmata ka kag palig-una ang nabilin pa sa imo. Sa wala pa ini mapatay sing bugos. Kay nasapuan ko nga ang imo mga binuhatan
hindi pa himpit sa atubangan sang akon Diyos. Gani dumduma kung ano ang gintudlo sa imo, kag kung paano mo ini nabatian. Tumana ini, kag bayai ang imo mga sala. Kung hindi ka magmata, kadtuan ko ikaw subong sang isa ka makawat, kag hindi ka makahibalo kung saan o ako maabot. Pero ang pila sa inyo dira sa Sardis, wala magmansa sang inyo mga bayo. Magalakat kamu upod sa akon, nga may bayo nga puti. Kay takos kamu sa paghimo sini. Ang mga nagadaog, papayuan sing puti nga kaangay sini. Kag indi ko pagpanason ang ilang mga ngalan sa libro sang kabuhi. Ipakilala ko sa atubangan sang akon amay, kag sa iya mga anghel, nga akon sila. Gani! Ang may dulungan! Magpamati sa ginasiling sang Espiritu sa mga iglesia! Sa anghel sang iglesia sa Philadelphia, isulat ini! Amo ini ang mensahe gikan sa iya nga balaan kag matuod nga nagauyat sang yabe nga iya ni David nga nagaabri agud wala na sing may makasira nga nagasira agud wala na sing may makaabri. Nahibaluan ko kung ano ang imo ginahimo. Nahibaluan ko nga may dutay ka nga gahom. Wala sa payan sini, nagtuman ka sang akon pagtulunan, kag nagmatutong ka sa akon. May ginabrihan ako nga puwartahan sa atubangan mo, nga wala sing may makasira. Pamatii ini, kunahanungod sa tong grupo nga iya ni Satanas, yadtong mga butigon nga nagapakahudyo, pero hindi sila mga hudyo. Pakariun ko sila sa imo atubangan, kag paludhon ko sila sa imo tiilan. Paagi sini, mahibaluan nila nga ginahigugma ko ikaw. Tungod kay nagtuman ka sa akon sugo nga magpailog, pag-aapinan ko ikaw, kag hilwayon sa mga kalalatan nga mag-aabot sa bugos nga kalibutan sa pagtilaw sang tanan nga mga tao sa duta. Mag-aabot ako sa labing madali. Hukti ang yara sa imo, agud nga wala sing may mag-agaw sang padya nga imo na daog. Ang nagadaog, himuon ko nga haligi sa templo sang akon Dios, kag indi nagid siya maghalin dito. Isulat ko sa iya ang ngalan sang akon Dios, kag ang ngalan sang siyudad sang akon Dios, ang bag-o nga Jerusalem, nga magapanaog halid sa langit gikan sa akon Dios. Isulat ko man sa iya ang akon bag-o nga ngalan. Gani ang may dulungan, magpamati sa ginasiling sang Espiritu sa mga iglesia. Sa anghel sang iglesia sa Laodicea, isulat ini, amo ini ang mensahe, gikan sa iya nga ginatawag Amen, ang matutom kag matuod nga saksi, ang ginhalinan sang tanan nga gintuga sang Diyos. Nahibaluan ko ang imo mga binuhatan. Nahibaluan ko nga indi ikaw mabugnaw o kun mainit. Luyag ko kuntani nga mabugnaw ka o kun mainit. Pero tungod kay maalabaab ka lang, indi mainit kag indi man mabugnaw, akon ikaw ibuga. Nagasiling ka, manggaranon ako kag may madamo nga mga pagkabutang. Wala sing nakulang sa akon. Pero wala ka makahibalo kung daw ano ikaw ka makaluluoy kag kailo. Imol ka, wala sing payo kag bulak. Gani, nagalaygay ako sa imo sa pagbakal sa akon sing puraw nga bulawan. Agud nga magmanggaranong ka. Magbakal ka man sing puti nga bayo nga imo isuksok, kag itabon sa imo makahuluya nga pagkahublas. Magbakal ka man sing bulong para sa imo mga mata, agud makakita ka. Ginasabdong ko kag ginasilutan ang tanan nga akon ginahigugma. Gani magmapisan ka kag magbiya sa imo mga sala. Pamati ka,
Nagatindog ako sa puwartahan, kag nagapanokto. Kun may makabati sang akong tingo, kag mag-abri sang puwartahan. Magasulod ako sa iya balay, kag magakaon upod sa iya, kag siya magakaon upod sa akon. Ang mga nagadaog, papungkuon ko sa akon luyo sa trono. Subo nga ako nagdaog, kag karon nagalingkod sa luyo sang amay sa iya trono. Gani ang may dulungan magpamati sa ginasiling sang espiritu sa mga iglesia. Bugna Kapitulo 4. Sa tapos ini, may nakita ako nga isa pagid kapalananaon, kag may nakita ako nga isa kapertahan nga naabrihan sa langit. Kag ang tingog nga daw tunog sang trompeta, nga akon man anay nabatian nga naghambal sa akon, nagsiling. Saka kadiri, kag ipakita ko sa imo ang tanan nga mahanabo. Sa tapos sini, sa gilayon ginkamhan ako sang espiritu. Dito sa langit may trono, kag sa sininga trono may nagalingkod. Ang iya guya nagabadlak subong sang malahalon nga mga bato, nga kaangay sang haspe kag kornalina. Kag sa palibot sang trono may balangaw nga ang iya kolor esmeralda. Sa palibot sang trono may 24 pagid ka mga trono nga ginalingkuran sang 24 ka mga katigulangan nga nagabayo sing puti kag may mga korona nga bulawan. Gikan sa trono may nagakirab nga kilat, ginahod kag dinaguob. May pito ka mga sulo nga nasindihan nga nagasiga sa tubangan sang trono. Ini sila amo ang pito ka mga espiritu sang Dios. Sa tubangan sang trono, mayara nga daw salaming nga dagat nga matinaw subong sang kristal. Sa palibot sang trono, sa tagsa kakilid, may apat kabuhi nga mga tinuga nga daw pulos lang mga mata sa tubangan kag sa likod. Ang nauna nga tinuga nga buhi daw leon. Ang ikaduha daw tinday nga baka. Ang ikatlo daw tao ang iyaguya. Kag ang ikapat daw agila nga nagalupad. Ang kada isa sining apat ka mga tinuga nga buhi may anom ka mga pakpak. Kag daw pulos lang sila mga mata sa guwa kag sa sulod. Sa adlaw kag gab-i wala sila nagauntat sa pagkanta nga nagasiling. Balaan! Balaan! Balaan ang Ginoong Diyos nga makagagahom, nga amo anay, amo karon, kag amo ang nagakari. Kun ang apat kabuhi nga mga tinuga magkanta sa paghimaya, sa pagpadungog, kag sa pagpasalamat sa nagalingkod sa trono nga nagakabuhi sa wala sing katapusan, ang 24 ka mga katigulangan nagaluhod sa tubangan sang nagalingkod sa trono kag nagasimba sa iya nga nagakabuhi sa wala sing katapusan. Ginabutang nila ang ila mga korona sa tubangan sang trono kag nagasiling. O Ginoo kag Dios namon, takos ikaw sa pagbaton sang himaya, kadungganan kag gahom. Kay gintuga mo ang tanan nga mga butang kag sa imo kabubuton, gintuga mo sila kag ginhatagan sing kabuhi. Bugna Kapitulo 5. May nakita ako nga linukot nga tulunan sa tuo nga kamot sang isa nga nagalingkod sa trono. Nasulatan ini sa guwa kag sa sulod. Kag napitlan sang pito ka mga silyo. Kag may nakita ako nga isa kagamhanan nga anghel nga nagpahibalo sa mabaskog nga tingog. Sino bala ang takot sa paghukas sang mga silyo kag sa paghumlad sang linukot nga tulunan? Pero wala gid sing isa sa langit ukon sa duta ukon sa idalom sang duta
nga makasarang sa paghumlad sang linukot nga tulunan, kag sa pagtanaw sang sulod sini. Naghilibion gid ako, kay wala gid sing isa nga takus sa paghumlad sang tulunan, kag sa pagtanaw sang sulod sini. Dayon ang isa sa mga katigulangan nagsiling sa akon. Indi ka maghibi, tanawa. Ang leon gikan sa tribo ni Huda, ang dako nga kaliwat ni David, nagdaog kag sarang makahukas sang pito ka mga selyo kag makahumlad sang linukot nga tulunan. Dayon nakita ko ang isa ka kordero nga nagatindog sa tunga sang trono, nga ginalibutan sang apat kabuhi nga mga tinuga kag sang mga katigulangan. Ang kordero daw gitihaw. May pito ini ka mga sungay kag pito ka mga mata, nga amo ang pito ka mga espiritu sang Dios nga ginpadala sa bugos nga kalibutan. Nagpalapit ang kordero kag iya ginkuha ang linukot nga tulunan sa tuo nga kamot sang nagalingkod sa trono. Samtang ginahimo niya ini ang apat kabuhi nga mga tinuga kag ang 24 ka mga katigulangan, nagluhod sa atubangan sang kordero. Ang kada isa sa ila may arpa kag may yahong nga bulawan nga puno sang insyenso nga amo ang mga pangamuyo sang mga tumuloo. Nagkanta sila sing isa kabag-o nga ambahanon. Takos ikaw sa pagkuha sang linukot nga tulunan kag sa paghukas sang iya mga selyo. Kay ginpatay ka kag tungod sang imo kamatayon, ginbakal mo ang mga tao para sa Dios gikan sa tagsa ka tribo, lengguwahe, kapungsuran kag rasa. Ginhimo mo sila nga isa ka ginharian sang mga pare sa pag-alagad sa aton Dios, kag sila magagahom sa duta. Nagtanaw ako liwat kag nabatian ko ang mga anghel nga linibo kag minilyon sila tanan. Ang mga anghel, ang apat kabuhi nga mga tinoga kag ang mga katigulangan, nagtindog sa palibot sang trono kag nagkanta sing mabaskog. Ang kordero nga ginihaw, takos sa pagbaton sang gahom, manggad, kaalag kag kusog, kadungganan, himaya kapagdayaw. Kag nabatian ko ang tagsa katinuga sa langit, sa duta, sa idalom sang duta, sa dagat, ang tanan nga yara sa ila, nga nagakanta. Sa iya nga nagalingkod sa trono, kag sa kordero, ang pagdayaw kag kadungganan, himaya kag gahom, sa walay katubtuban. Ang apat kabuhi nga mga tinuga nagsabat. Kabay pa! Kabay pa! Kabay pa! Kag ang mga katigulangan nagluhod kag nagsimba. Bugna, Kapitulo 6. Dayon, nakita ko ang kordero nga nagahukas sang nahauna sang pito ka mga selyo. Kag nabatian ko ang isa sang apat kabuhi nga mga tinoga nga nagahambal sa tingog nga dawdaguot. Hari! Nagtanaw ako kag nakita ko ang isa ka kabayo nga puti. Ang nagasakay sini nagauyat sang pana kag ginhatagan siya sang isa ka korona. Naglakat siya subong isa ka mandadaog sa pagpangdaog. Dayon, ginhukas ang kordero ang ikaduha nga selyo. Kag nabatian ko ang ikaduha nga buhi nga tinuga nga nagasiling. Kari! May isa pagid kakabayo nga pula nga nagwa. Ang nagasakay sini ginhatagan sing gahom sa pagdala sang gera sa duta, agud ang mga tao magpinatyanay. Ginhatagan siya sang isa kadako nga espada. Dayon, ginhukas sang kordero ang ikatlo nga silyo. Kag nabatian ko ang ikatlo nga buhi nga tinuga nga nagasiling.
Kari! Nagtanaw ako kag nakita ako ang isa ka itom nga kabayo. Ang nagasakay sini may ginauyatan nga timpangan sa iya kamot. Nabatian ko ang dawtingog nga nagagikan sa apat kabuhi nga mga tinuga. Nagsiling ini. Ang isa kasalmunan nga trigo para sa isa kaadlaw nga suhol. Kag tatlo kasalmunan nga sibada para sa isa kaadlaw nga suhol. Pero hindi pagpirdiha ang lanas ang olivo kag ang bino. Dayon, ginhukas ang kordero ang ikapat na selyo. Kag nabatian ko ang ikapat nga buhi nga tinuga nga nagasiling. Nagtanaw ako kag nakita ako ang isa ka kabayo nga malapsi. Ang nagasakay sini ginahingalanan nga kamatayon. Kag ang Hades nagasunod sa likod gid niya. Ginhatagan sila sing gahom sa pagpamatay sang isa sa apat kabahin sang mga tao sang duta paagi sa gyera. Sa tigulutom, sa mga balatian, kag sa mapintas ng mga kasapatan sang duta. Dayon, ginhukas ang kordero ay kalimang selyo. Nakita ko sa idalom sang altar ang mga kalagsadtong mga ginpamatay tungod sang ila pagwali sang pulong sang Dios. Kag nagmatutom sa ila pagpanaksi. Nagsinggit sila sing mabaskog. Ginoo nga makagagahom, balaan kag matuod. San o pabala nimo man ang mga tao sang duta? Kag silutan tungod sang ila pagpamatay sa amon. Ang kada isa sa ila ginhatagan sing malaba nga bayo nga puti. Kaginsingganan sila nga magpahuway sa malipot nga tion, tubtub malambot ang kadamuon sang ila kapareho nga mga alagad kag mga kauturan nga pagapamatyon subong man sang pagpamatay sa ila. Kag nakita ko ang paghukas sang kordero sang ikan-om nga selyo, naglinog dayon sing mabaskog. Kag nagitom ang adlaw pareho sang panapton nga itom. Kag ang bulan nagpula subong sang dugo. Nagkalahulog sa duta ang mga bituon sa langit subong sang hilaw nga mga higos nga nagakadagdag sa igera kun huyupon ini sang mabaskog nga hangin. Ang langit nadula subong sang paglukot sang tulunan. Kag angtag sa kabukid kag isla ginpanghalin gikan sa ila lugar. Dayon, ang mga hari sang duta, ang mga manugdumala, kag ang mga pangulo sang mga hangaway, ang mga manggaranon, kag ang mga gamhanan, kag ang tanan nga mga tao nga hilway ukon ulipon, nagpanago sa mga kuweba, kag sa idalom sang dalagko nga mga bato sa mga bukid. Nagpanawag sila sa mga bukid kag sa mga bato nga nagasiling. Tumbahi kag lipti kami sa mga mata sang isa nga nagalingkod sa trono. Kag sa kaagig sang kordero, kay ang dako nga adlaw sang ina pagtimbalo siya rin na. Kag sino bala ang makapatas sini? Bugna Kapitulo 7. Sa tapos sini, nakita ko ang apat ka mga anghel nga nagatindog sa apat ka mga pamusod sang duta, nga nagapugong sang apat ka mga hangin sang duta. Agud nga wala sing hangin nga maghuyop sa duta, ukon sa dagat, ukon sa bisan ano nga kahoy. Kag nakita ko ang isa pa ka anghel nga nagakarigikan sa sidlangan nga may silyo sang Dios nga buhi. Gintawag niya sa mabaskog nga tingog ang apat ka mga anghel nga ginhatagan sang Dios sing gahom sa paghalit sang duta kag sang dagat. Ang anghel nagsiling, indi paghaliti ang duta, ukon ang dagat, ukon ang mga kahoy. Tub-tub nga mamarkahan namon sang selyo ang mga agtang sa mga alagad sang aton Dios. Kaginsugiran ako sang kadamuon sadtong ginpangmarkahan sang silyo sang Dios sa ila mga agtang.
ang ila kadamoon, 144,000, halin sa tanan nga mga tribo sang Israel. May 12,000 gikan sa tribo ni Huda, nga ginmarkahan sang selyo. 12,000 gikan sa tribo ni Ruben. 12,000 gikan sa tribo ni Gad. 12,000 gikan sa tribo ni Aser. 12,000 gikan sa tribo ni Neftali. 12,000 gikan sa tribo ni Manases. 12,000 gikan sa tribo ni Simeon. 12,000 gikan sa tribo ni Levi. 12,000 gikan sa tribo ni Issachar. 12,000 gikan sa tribo ni Zabulon. 12,000 gikan sa tribo ni Jose. Kag 12,000 gikan sa tribo ni Benjamin. Sa tapos sini nagtanaw ako, kag may madamo nga mga tao nga wala sing isa nga sarang makaisip sa ila. Naggikan sila sa tagsakarasa, tribo, pungsod kag lingwahe, kag nagtindog sila sa atubangan sang trono kag sang kordero. Nagabayo sila sing puti kag malaba, kag may mga palma sila nga ginauyatan. Nagsinggit sila sing mabaskog. Ang among kaluwasan nagagikan sa among Diyos nga nagalingkod sa trono kagikan sa kordero. Ang tanan nga mga anghel nagtindog sa palibot sang trono sa mga katigulangan kag sang apat kabuhi nga mga tinoga. Dayon, nagluhod sila sa atubangan sang trono kag nagsimba sa Diyos nga nagasiling. Kabay pa ang pagdayaw, ang himaya, ang kaalam, ang mga pagpasalamat, ang kadungganan, ang gahom, kagamusog iya sang aton Diyos sa walay katapusan. Kabay pa! Ang isa sa mga katigulangan nagpamangkot sa akon. Sinuoy na nga mga tao nga nagabayo sing puti? Kag diin bala sila maghalin? Nagsabat ako, Tiyoy, wala ako makaibalo. Ikaw ang nakaibalo. Nagsiling siya sa akon. Amo ini ang mga tao nga nakaluwas sa dako nga paghingabot. Ginlabhan nila ang ila mga bayo kag ginpaputi nila sa dugo sang kordero. Gani nagatindog sila sa atubangan sang trono sang Diyos kag nagaalagad sa iya sa adlaw kag sa gab-i sa iya templo. Ang nagalingkod sa trono magaapin sa ila sang iya presensya. Indi nagid sila paggutumon ukon paguhawon. Indi na sila masunog sang adlaw ukon sang kasingkal sang init. Kay ang kordero nga yara sa tunga sang trono amo ang ila manugbantay kag magatuytoy sa ila sa mga tuburan sang tubig nga buhi, kag ang Diyos magapahid sang tagsa katulo sang luha sa ila mga mata. Bugna, Kapitulo 8. Sang paghukas sang kordero sang ikapito nga silyo, naghari ang kalinong sa langit sa sulod sang tunga sa oras. Dayon, nakita ko ang pito ka mga anghel nga nagatindog sa atubangan sang Dios. Ginhatagan sila sang pito ka mga trompeta. Nagabot ang isa ka anghel nga may bulawan nga suludlan sang insyenso kag nagtindog sa atubangan sang altar. Ginhatagan siya sing madamo nga insyenso nga idugang sa mga pangamuyo sang tanan nga mga tumuloo kag ihalad sa altar nga bulawan nga yara sa atubangan sang trono. Ang aso sang sinunog nga insyenso nagtubok gikan sa mga kamot sang anghel nga nagatindog sa atubangan sang Dios. Upod ang mga pangamuyo sang mga tumuloo. Dayon, kinkuha sang anghel ang insensaryo kag ginpuno niya ini sing kalayo halin sa altar kag ginhaboy ini sa duta. Gilayon, nagdaguob, nagginahod, nagpangilat, kag naglinog. Dayon, ang pito ka mga anghel nga may pito ka mga trompeta naghanda sa pagpatunog sini.
ang nauna nga anghel nagpatunog sang iya trompeta. Nagulan dayon sa duta sa ngilo kag kalayo nga nasimbugan sing dugo. Ang ikatlo nga pahin sang duta, ang ikatlo nga pahin sa mga kahoy, kag ang tanan nga hilamon nasunog. Dayon, ang ikaduha nga anghel nagpatunog sang iya trompeta. May gintagbong sa dagat nga daw isa kadako nga bukid nga nagadaba-daba. Nahimo nga dugo ang ikatlo nga pahin sang dagat. Kag ang ikatlo nga pahin sang tanan nga buhi nga mga tinuga sa dagat nagkalamatay. Kag ang ikatlo nga pahin sang tanan nga mga bapor nalaglag. Dayon, ang ikatlo nga anghel nagpatunog sang iya trompeta. Nahulog gikan sa langit ang dako nga bituon nga nagadabdab nga daw sulo. Kag nagtupa ini sa ikatlo nga pahin sang mga suba, kag sa mga tuburan sang tubig. Ang ngalan sang bituon amo ang kapait. Ang ikatlo nga pahin sa mga tubig nagpait, kag madamo nga mga tao ang nagkalamatay sa ila pag-inom sang tubig kay nagpait ini. Dayon, ang ikapat nga anghel nagpatunog sang iya trompeta. Naigo ang ikatlo nga pahin sang adlaw, ang ikatlo nga pahin sang bulan, kag ang ikatlo nga pahin sang mga bituon, sa bagay nga ang ikatlo nga pahin sang ila kasanag na dula. Wala na sing kapawa sa ikatlo nga pahin sang adlaw, kag sa ikatlo man nga pahin sang gabi. Dayon, nagtanaw ako, kag nabatian ko ang isa ka agila nga nagalupad sing mataas sa kahawaan, kag nagasinggit sa mabaskog nga tingog. Bugna, Kapitulo 9. Dayon, ang ikalima nga anghel nagpatunog sang iya trompeta. Nakita ko ang isa kabituon nga nahulog sa duta halin sa langit. Ginhatagan ini sang yabe sang kadadalman. Ginabrihan sang bituon ang kadadalman. Kag nagtubok ang aso subong sang aso nga nagahalin sa dako nga ornohan. Ang silak sang adlaw kag ang kahawaan ginpadulom sang aso nga naghalin sa kadadalman. Gikan sa aso, naguluwa ang mga apan kag naghugpa sa duta. Kag ginhatagan sila sing gahom subong sang iya sang mga iwi-iwi. Kinsingganan sila nga indi nila paghalitan ang mga hilamon ukon ang mga kahoy ukon ang iban nga mga tanom. Ang ila lamang sarang mahalitan amo ang mga tao nga wala sing marka sang silyo sang Dios sa ila mga agtang. Ang mga apan wala gintuguti sa pagpamatay sini nga mga tao kundi sa pagpaantos lamang sa ila sa sulod sang lima kabulan. Ang kasakit sang pagpaantos sa ila subong sang kasakit sang kutot sang iwi-iwi. Sa sulod sang lima kabulan, yadtong mga tao magapangita sang kamatayon. Pero indi nila ini makita. Luyag sila nga mapatay. Pero ang kamatayon magapahilayo sa ila. Ang mga apan daw mga kabayo nga nahanda sa inaway. Sa ila ulo daw may kuruna nga bulawan. Kagang ila guya daw guya sang tao. Ang ila buhok daw buhok sang babae, ang ila mga ngipon, daw mga ngipon sang leon. Ang ila mga dughan, natabunan sang daw mga panaming nga salsalon. Kag ang huni sang ila mga pakpak, daw hagunos sang madamo nga mga karwahe nga ginaguyod sang mga kabayo pakadto sa inaway. May mga ikog sila, kag inugkutot subong sang iwi-iwi. Kagyara sa ila mga ikog, ang gahom sa paghalit sang mga tao sa sulod sang lima kabulan. May hari nga nagadumala sa ila,
nga amo ang anghel nga gintugyanan sang kadadalman. Ang iyang ngalan sa Hebreo amo si Abaddon. Sa Griego si Apollyon nga konsayuron ang manuglaglag. Ang nahauna nga makakulugmat nga butang tapos na. Sa tapos sini may duha pa ka makakulugmat nga mga butang nga magaabot. Dayon ang ikan o mga anghel nagpatunog sang iya trompeta. Nabatian ko ang isa katingog nga nagahalin sa mga pamusod sang bulawan nga altar nga yara sa atubangan sang Dios. Nagsiling ang tingog sa ikan o mga anghel nga may trompeta. Buye! Ang apat ka mga anghel nga nagapos sa dako nga suba sang Euphrates! Ginbuyan ang apat ka mga anghel. Ginaman sila para sa sinigid nga oras, sa sinigid nga adlaw, kag sa sinigid nga bulan kag tuig, sa pagpamatay sang ikatlo nga bahin sang tanan nga mga katawhan. Ginsugiran ako sang kadamuon sang mga hangaway nga nagasakay sa kabayo. Ang ila kadamuon, duha ka gatus ka milyon. Kag sa akon palananaon, nakita ko ang mga kabayo, kag ang mga nagasakay. May mga panaming sila nga mapula sa dughan, subong sang kalayo. Maasol, subong sang sapero. Kag amarilyo, subong sang asopre. Ang mga ulo sa mga kabayo, daw ulo sa mga leon. Kagikan sa ila mga baba, nagagwa ang kalayo. Ang aso kag ang asopre. Ang ikatlong bahin sa mga katawhan, ginpamatay sining tatlo ka mga kalalatan. Ang kalayo, ang aso, kag ang asopre nga nagagwa sa mga baba sang mga kabayo. Kay ang gahom sa mga kabayo, yara sa ila mga baba kag sa ila man mga ikog. Ang ila mga ikog, daw mga manog nga may mga ulo, kag ginagamit nila ini sa pagpanghalit sang mga tao. Ang iban sang mga tao nga wala mapatay sining tatlo ka mga kalalatan, wala magbiya sang ila mga ginhimo. Wala sila maguntat sa pagsimba sa mga yawa, kag mga Dios-Dios nga bulawan, pilak, saway, bato, kag kahoy nga indi makakita o kon makabati o kon makalakat. Kag ini nga mga tao, wala man maghinulsol sang ila mga pagpamatay, sang ila pagpangbabaylan, sang ila pagpakigilawas, kag sang ila mga pagpangawat. Bugna, Kapitulo 10. Dayon, nakita ko naman ang isa ka anghel nga gamhanan nga nagapanaog halin sa langit. Nabayuan siya sang panganod, kag ang iya ulo nalibutan sang balangaw. Ang iya guya daw adlaw, kag ang iya mga tiil daw mga haligi nga kalayo. May dyutay nga tulunan nga linukot nga nahumlad na sa iya kamot. Gintapak niya ang iya tuo nga tiil sa dagat, kag ang iya wala nga tiil sa duta. Kag nagsinggit siya sa mabaskog nga tingog nga daw ngurob sang mga leon. Sa tapos siya makasinggit, nagsabat ang pito ka mga dagoob sa tingog nga nagadagohob. Sa makahambal sila, masulat na kuntani ako. Pero nabatian ko ang isa ka tingog gikan sa langit nga nagasiling, indi pag-ipanugid ang ginhambal sang pito ka mga dagoob. Indi ini pag-isulat. Dayon, ang anghel nga ako nakita nga nagatindog sa dagat kag sa duta, nagpayaw sang iya tuo nga kamot sa langit, kag nagpanumpa sa ngalan sang Dios nga nagakabuhi sa wala sing katapusan, nga nagtuga sang langit kag sang tanan nga yara sa iya, sang duta kag sang tanan nga yara sa iya, sang dagat kag sang tanan nga yara sa iya. Ang anghel nagsiling, hindi ini magdugay, kundi sa pagpatunog sang ikapito nga anghel sang iya trompeta,
pagatumanon sang Dios ang iya sekreto nga plano, suno sa iya ginpahibalo sa iya mga alagad nga propeta. Dayon, ang tingog nga ako nabatian gikan sa langit, naghambaliwat sa akon nga nagasiling. Lakat! Kagkuhaa ang linukot nga tulunan nga nahumlad. Ngayara sa kamot sang anghel, nga nagatindog sa dagat kag sa duta. Nagkadto ako sa anghel, kagin pangayo ko sa iya ang dutay nga linukot nga tulunan. Nagsiling siya sa akon. Kuhaa ini kag kauna. Mag-aslong ini sa imot yan, pero daw dugos ini katamis sa imo baba. Ginkuha ko ang dutay nga linukot nga tulunan sa iya kamot, kag akon ini ginkaon. Daw dugos ini katamis sa akon baba, ugaling sang matulun ko na ini. Nag-aslong ini sa akon tiyan. Dayon, ginsingganan ako. Saliwat! Dapat mo iwali ang pulong sang Diyos na hanungod sa madamo ng mga pungsod, mga rasa, mga lingwahe, kag mga hari. Bugna, Kapitulo 11. Dayon, ginhatagan ako sing inugtakos nga kahoy nga daw baston, kaginsingganan. Tindog ka, kagtaksa ang templo sang Diyos kag ang altar. Kagisipa ang mga nagasimba sa templo. Pero hindi lang iya ang pasiyuhan sa gwa sang templo. Hindi lang inapagtaksa. Kay ginhatag ini sa mga pagano nga magatasak sang balaan nga syudad sa sulod sang 42 kabulan. Ipadala ko ang akon duwa ka saksi nga nagabayo sing sako. Kagibantala nila ang pulong sang Dios sa sulod sang 1,260 ka adlaw. Ang duha ka saksi, amo ang duha ka kahoy nga olibo, kag ang duha ka suga nga nagatindog sa atubangan sang Ginoo sang duta. Kun may magtinguha sa paghalit sa ila, ang kalayo magagwa sa ila mga baba, kag magalaglag sang ila mga kaaway. Kag sa sini nga paagi, ang tanan nga magatinguha sa paghalit sa ila, pagapatyon. May gahom sila sa pagsirasang langit, agod nga indi magulan sa tion nga ginabantala nila ang pulong sang Dios. May gahuman sila sa mga tuboran sang tubig sa paghimo sa ilang adugo. May gahuman sila sa paghalit sang duta paagi sa tanan nga sahi sang kalalatan sa bisan ano nga tion nga luyag nila. Kung makatapos na sila sa pagbantala sang ilang mensahe, ang sapat nga magagwa halin sa kadadalman, magapakig-away batok sa ila. Pagadagun sila sang sapat, kagpamatyon. Kag ang ila mga bangkay, magahamyang sa kalsada sang dako nga syudad. Sa diin, ang ila Ginoo ginlansang sa krus. Sa isa kapulong yadto nga syudad, nagarepresentar sang Sodoma, ukon Ehipto. Ang mga tao halin sa tanan nga kapungsuran, mga tribo, mga lingwahe, kag mga rasa magatanaw sang ila mga bangkay sa sulod sang tatlo kaadlaw kagtunga. Kag indi sila magtugot nga ipalubong ini sila. Ang mga tao sang duta magakasadya tungod sang pagkapatay sining duha ka saksi. Magasaulog sila kag magarigaluhay. Kay ining duha ka propeta, nagdala sing tama nga mga pag-antos sa mga katawhan sang duta. Sa tapos ang tatlo ka adlaw kagtunga, ang ginhawa halin sa Dios nga nagahatag sing kabuhi, nag-abot. Nagsulod sa ila, kag nagbangon sila. Ang tanan nga nakakita sa ila, hinadlukan gid. Dayon ang duha ka propeta, nakabati sang mabaskog nga tingog halin sa langit, nga nagsiling sa ila. Saka kamo dire! Samtang nagatan-aw ang ila mga kaaway, nagkayab sila sa mga panganod palangit. Sa sadtugid nga tion, may mabaskog nga linog, kag ang ikanapulo nga bahin sang syudad nagguba,
kag 7,000 ka mga tao ang nagkalamatay sa linog. Ang nabilin nga mga tao kinulbaan gid kag nagdayaw sang pagkagamhanan sang Dios sang langit. Ang ikaduha nga makakulog mat nga butang tapos na. Pero tanawa ang ikatlo nga makakulog mat nga butang mag-aabot sa 11,000. Dayon, ang 7 nga anghel nagpatunog sang iya trompeta kag may mabaskog nga mga tingog sa langit nga nagasiling. Ang gahom sa pagdumala sang kalibutan iyan nakaron sang aton Ginoo kag sang iya Kristo kag magahari siya sa walay katapusan. Dayon, ang 24 ka mga katigulangan nga nagalingkod sa ilang mga trono sa atubangan sang Dios nagluhod kag nagsimba sa Dios nga nagasiling. Ginoong Dios nga makagagahom nga amo karon kag amo anay, nagapasalamat kami sa imo nga imo gingamit ang imo dako nga gahom kag nagsugod ikaw sa paghari. Ang di Dios nun nga mga kapungsuran nagabalingaso sa kaakig kay tiun na nga magaabot ang imo kaakig kag ang mga patay pagahukman. Tiun na sa paghatag simbalos sa imo mga alagad nga propeta kag sa tanan mo nga mga tumuluo dalagko kag magagmay nga nagakahadlok sa imo. Tiun na sa paglaglag sang mga nagalaglag sang duta. Ang templo sang Dios sa langit ginabrihan kag ang kaban nga nasudlan sang kasugtanan nakita sa iya templo. Dayon, nagpangilat, nagginahod sing mabaskog, nagdinaguob, naglinog, nagulan sing madamo nga mga yelo nga daw bato. Bugna Kapitulo 12. Dayon, ang isa ka dako kag makatalanhaga nga talan-aon nagpakita sa langit. May isa ka babayi nga ang iya bayo amo ang adlaw. Ang bulan yara sa idalom sang iya mga tiil. Kag ang iya ulo may korona nga 12 ka mga bituon. Manugbata na siya kag nagasinggit siya tungod sang kasakit sang pag-anak. Ang isa pagid ka makatalanhaga nga talan-aon nagpakita sa langit. May isa ka dako kag pula nga dragon nga may 7 ka mga ulo kag 10 ka mga sungay. Kag may korona sa tagsa niya ka ulo. Ginpanglalas ang iya ikog ang 3 nga bahin sa mga bituon sa langit kag ginpanghaboy sila sa duta. Nagtindog siya sa tubangan sang babae nga manugbata. Agud nga iya kaunon ang bata sa tion sang iya pagkatao. Dayon, ang babae nag-anak sang isa ka bata nga lalaki nga magagahom sang tanan nga kapungsuran sa baston nga salsalon. Pero ang bata ginsubnit kagindala sa Dios kag sa iya trono. Ang babae nagpalagyo pagkadto sa disyerto didto sa duog nga ginaman sang Dios para sa iya. Sa diin, pagatatapon siya sa sulod sang 1260 kaadlaw. Dayon, nagsugod ang inaway sa langit. Si Miguel kag ang iya mga anghel nagpakig-away batok sa dragon. Ang dragon nagbato upod sa iya mga anghel. Pero ang dragon nalutos kag siya kag ang iya mga anghel gintabog halin sa langit. Ginhaboy pagwa ang dako nga dragon. Siya amo anay yadtong una nga manog nga gintawag yawa ukon Satanas nga nagpatalang sang bug-os nga kalibutan. Kinhulog siya sa duta upod sang tanan niya nga mga anghel. Dayon, nabatian ko ang mabaskog nga tingog sa langit nga nagasiling. Karon, nag-abot na ang kaluwasan halin sa Dios. Karon, ang Dios nagpahayag sang iya gahom subong hari. Karon, ang iya Kristo
nagpahayag sang iya awtoridad kay ang manugsumbong sang aton mga kauturan nga nagtindog sa atubangan sang Dios sa pagsumbong sa ila sa adlaw kag gab-i ginpagwa sa langit. Ang aton mga kauturan nagdaog batok sa iya paagi sa dugo sang kordero kag paagi sa kamatuuran nga ila ginbantala. Handa sila sa paghalad sang ila kabuhi kag sa pagpanginmatay. Gani magkalipay kamo mga langit kag tanan kamo nga nagapuyo dira. Pero daw ano ka makakulugmat para sa duta kag sa kadagatan? Kay ang yawa nagpanaog sa inyo nga nagabalingaso sa kaakig. Kay nahibaluan niya nga dutay na lang ang iya tion nga nabilin. Sang matalupang dan sang dragon nga ginhulog siya sa duta, ginlagas niya ang babae nga nag-anak sang bata nga lalaki. Ang babae ginhatagan sing duha ka pakpak sang dako nga agila, agud nga makalupad siya pagkadto sa iya duog sa disyerto. Sa diin, pagatatapon siya sa sulod sang tatlo katuig kagtunga, nga indi maano sang manog. Dayon, ang manog nagbugasing madamo nga tubig nga daw baha pakadto sa babae. Agud anurun siya sini. Pero gintabangan sang duta ang babae. Ginnganga sang duta ang iya baba kaginsuyop ang tanan nga tubig nga naghalin sa baba sang dragon. Naakig pagid ang dragon sa babae kag nagpakig-away siya batok sa nabilin nga mga kaliwat sang babae. Ang tanan nga nagatuman sang mga sugo sang Dios kag mga matutom sa kamatuoran nga ginpahayag ni Jesus. Kag ang dragon nagtindog sa baybayon. Bugna, Kapitulo 13. Dayon, may nakita ako nga sapat nga nagbutwa halin sa dagat. May napulo ini ka mga sungay, kag pito ka mga ulo, kag may kuruna sa tagsa kasungay, kag may malaot nga ngalan nga nasulat sa iya mga ulo. Ang sapat nga nakita ko daw leopardo, nga may mga tiil nga daw iya sang uso, kag may baba nga daw iya sang leon. Ginhatag sang dragon sa sapat ang iya kaugalingon nga gahom, ang iya trono, kag ang iya dakko nga otoridad. Ang isa sang mga ulo sang sapat daw ginpatay, pero ang iya pilas nga ikamatay nag-ayo. Ang tanan nga mga tao sa bugos nga duta natingalagid kag nagsunod sila sa sapat. Tanan sila nagsimba sa dragon kay ginhatag niya ang iya gahom sa sapat. Nagsimba man sila sa sapat nga nagasiling, sino bala ang kaangay sa sapat? Sino bala ang makapakig-away batok sa iya? Ang sapat gintugutan sa paghambal sang tama kalaot nga mga butang kag sa paggahom sa sulod sang 42 kabulan. Nagsugod siya sa pagpasipala batok sa Dios, sa iya ngalan, sa duog nga iya ginapuy-an kag sa tanan nga nagapuyo sa langit. Gintugutan siya sa pagpakig-away batok sa mga tubuloo kag sa pagdaog sa ila. Kaginhatagan siya sing gahom sa tagsa katribo, pungsod, lingguahe, kagrasa. Ang tanan nga mga tao nga nagapuyo sa duta, magasimba sa sapat, yadtong mga tao ngang ila mga ngalan wala masulat sa wala pa matuga ang kalibutan sa libro sang kabuhi nga iya sang kordero nga ginpatay. Gani ang may dulungan! Magpamati! Ang natalana nga pagadakpon, pagadakpon gid. Ang natalana nga pagapatyon sa espada, pagapatyon gid sa espada. Nagakinahanglan ini sang pagbatas kag pagtuo sa bahin sa mga tumuloo. Dayon, nakita ko ang isa pagid kasapat nga nagwa halin sa duta. May duha ini kasungay nga daw sungay sang kordero.
kag naghambal ini subong sang dragon. Gingamit niya ang dako nga gahom sang nahauna nga sapat nga yara sa iya atubangan. Ginpilit niya ang kalibutan kag ang tanan nga nagapuyo sa sini sa pagsimba sa nahauna nga sapat ngang iya pilas nga ikamatay. Nag-ayo. Ining ikaduha nga sapat, naghimo sing dalagko nga mga milagro. Ginpahulog niya ang kalayo halin sa langit, pakadto sa duta, sa atubangan sang tanan nga mga tao. Kag ginpalapaw niya ang mga tao sa duta, paagi sa mga milagro nga gintugot sa iya sa paghimo sa atubangan sang nahauna nga sapat. Ginsingganan sang sapat ang tanan nga mga tao sa kalibutan sa paghimo sing larawan sa kadungganan sang sapat nga ginpila sang espada pero nabuhi pa. Ang ikaduha nga sapat gintugutan sa paghuyop sing kabuhi sa larawan sang nahauna nga sapat. Agud nga ang larawan makahambal kag makapamatay sang tanan nga indi magsimba sa iya. Ginpilit sang sapat ang tanan nga mga tao. Dalagko kag magagmay, manggaranon kag imol, ulipon kag hilway, nga mamarkahan sila sa ila tuong kamot kag sa ila agtang. Wala sing may makabakal ukon makabaligya kun wala siya sini nga marka nga amo ang ngalan sang sapat ukon ang numero sang iya ngalan. Nagakinahanglan ini sing kaalam. Ang bisan sino nga maalam makabulubanta sang kahulugan sang numero sang sapat kay ini nagarepresentar sang ngalan sang tao. Ang numero amo ang sais, sais, sais. Bugna Kapitulo 14. Dayon nagtanaw ako kag nakita ko ang kordero nga nagatindog dito sa bukid sang Sion. Upod sa iya, amo ang 144,000 ka mga tao nga may ngalan sang kordero kag sang iya amay nga nasulat sa ila mga agtang. Kag nakabati ako sing isa ka tingog halin sa langit nga ang kahod sini daw dagana sang isa ka dako nga busay. Kag daw matunog nga daguog, ang tingog nga ako nabatian daw tukar sang mga manog arpa nga nagakuting-kuting sang ila mga arpa. Ang 144 ka mga tao nagtindog nga nagaatubang sa trono sa apat kabuhi nga mga tinuga kag sa mga katigulangan. Nagkanta sila sang bag-o nga ambahanon nga wala sing may makahibalo kundi sila lamang nga gintubos halin sa duta. Sila, amo ang mga tao nga wala magdagta sang ila kaugalingon, paagi sa pagpakighilawas sa mga babay, kay sila mga ulay. Nagasunod sila sa kordero, bisan diin siya magkadto. Gintubo sila gikan sa nabilin ng mga tao, kag sila ang nauna nga ginhalad sa Dios kag sa kordero. Wala gid sing may makasiling nga nagbutig sila, kag wala gid sila sing kasawayan. Dayon, nakita ko ang isa pagid kaanghel nga nagalupad sing mataas sa kahawaan, nga may mensahe nga wala sing katapusan sang maayong balita nga ibantala sa tanan nga mga tao sa duta, sa tagsa karasa, tribo, lingwahe kag pungsod. Nagsiling siya sa mabaskog nga tingog, "Kahadlukin ninyo ang Dios, kagdayawa ang iya paggagamhanan, kay nag-abot na ang tiyon nga iya pagahukman ang tanan nga mga tao. Simbahan ninyo siya nga nagduga sang langit, duta, dagat, kag sa mga tuburan sang tubig." Ang ikaduha nga anghel nagsunod sa nauna nga nagasiling, "Napukan siya! Ang dako nga Babilonia napukan! Ginpainom niya ang tanan nga katawhan
sang maisog nga bino, sang iya pagpakighilawas. Ang ikatlo nga anghel nagsunod sa duha nga nahauna, kag nagasiling sa mabaskog nga tingog. Ang bisan sino nga nagasimba sa sapat kag sa iya larawan, kag nagabaton sang marka sa iya agtang o kung sa iya kamot, magainom sang bino nga amo ang kaakig sang Diyos, nga iya gintiges nga wala sing simbog sa kupa sang iya kaakig. Ang tanan nga nagahimo sine, pagapaantuson sa kalayo kag asupre, sa atubangan sang balaan nga mga anghel kag sang kordero, ang aso sang kalayo nga nagapaantos sa ila, nagatubok nga wala sing katugtuban, wala sing kapahuwayan sa adlaw kag sa gabi, ang mga nagasimba sa sapat kag sa iya larawan, ang bisan sino nga may marka sang iya ngalan. Nagakinahanglan ini sing pagbatas sa bahin sa mga tumulo nga nagatuman sa mga sugo sang Dios kag mga matutom kay Jesus. Dayon, nabatian ko ang isa ka tingog halin sa langit nga nagasiling. Isulat ining masunod. Bulahan ang mga patay nga sugod karon nagakalamatay sa pag-alagad sa Ginoo. Nagsabat ang espiritu. Huo, matuod gid. Maagom nila ang kapahuwayan sa ila pagpangabudlay, kay pagadalho nila ang mga balos sang ila pag-alagad. Dayon, nagtanaw ako, kag may nakita ako nga puti nga panganod, kag sa panganod may nagalingkod nga daw isa ka tawo nga may koruna nga bulawan sa iya ulo, kag may matalom nga garab sa iya kamot. Dayon, may isa pagid ka anghel nga nagwa halin sa templo kag nagsinggit sing mabaskog sa nagalingkod sa panganod. Gamita ang imo garab kag mag-ani, kay ang nagakaigo nga tion nag-abot na, ang duta alanyo na. Dayon, ang nagalingkod sa panganod naghabyog sang iya garab sa duta kag nagarab ang alanyon sa duta. Dayon, nakita ko ang isa naman ka anghel nga nagwa sa templo sa langit kag may mataluman siya nga garab. Dayon, ang isa pagid ka anghel nga gintugyanan sang kalayo nagwa sa altar, nagsinggit siya sing mabaskog sa anghel nga may matalom nga garab. Gamita ang imo garab! Kagutraba ang mga pinungpong sang ubas sa talamnan sang ubas sa duta! Kaya ang mga ubas, luto na! Gani, ginhabyog sang anghel ang iya garab sa duta. Gingutrab ang mga pinungpong sang ubas sa balagon. Kagin panghaboy ini sa pulugaan sang dako nga kaakig sang Dios. Ang mga ubas ginpuga sa pulugaan sa guwa sang syudad, kag ang dugo nagbaha halin sa pulugaan sang ubas sing 3 ka kilometro ang kalawigon, kag mga 1 ka dupa ang kadalumon. Bugna Kapitulo 15. Dayon, may nakita ako nga isa naman kadako kag makatalanhaga nga talan-aon sa langit. May 7 ka mga anghel nga may 7 ka mga kalalatan nga amo ang katapusan nga mga kalalatan, kay amo ini ang katapusan nga kaakig sang Dios. Dayon, nakita ko ang daw sa lamig nga dagat nga may kalayo. Nakita ko man ang mga nagdaog batok sa sapat kag sa iya larawan, kag batok sa sadtong isa nga ang iya ngalan kinhatag paagi sa 1 ka numero. Nagatindog sila sa higad sang salaming nga dagat nga nagauyat sang mga arpa nga ginhatag sang Dios sa ila. Nagakanta sila sang ambahanon ni Moises nga alagad sang Dios, kag sang ambahanon sang Kordero. Ginoo, Dios nga makagagahom, daw ano kadako kag makatilingala sang imo mga binuhatan,
Hari sang tanan nga mga kapungsuran, daw ano ka matarong kag matuod sang imo mga dalanon? Sino bala ang hindi magkahadlok sa imo o Ginoo? Sino bala ang hindi magpahayag sang imo pagkagamhanan? Ikaw lamang ang balaan. Ang tanan nga mga pungsod, magakari kag magasimba sa imo. Kay ang imo matarong nga mga binuhatan, makita sang tanan! Sa tapos ini, nakita ko ang templo sa langit nga nag-abre. Kag sa sulod sini, yara ang tolda nga ginapuy-an sang Dios. Ang pito ka mga anghel nga may pito ka mga kalalat-an nagwa sa templo. Nagabayo sila sing lino nga matinlo kag nagabadlak kag may wagkos nga bulawan sa ila mga dughan. Dayon, ang isa sang apat kabuhi nga mga tinuga naghatag sa pito ka mga anghel sing pito ka mga yahong nga bulawan nga puno sang kaakig sang Dios nga nagakabuhi sa walay katubtuban. Ang templo na puno sang aso gikan sa himaya kag gahom sang Dios. Kag wala sing may makasulod sa templo, tubtub matapos ang pito ka mga kalalat-an nga gindala sang pito ka mga anghel. Bugna Kapitulo 16. Dayon, nabatian ko ang mabaskog nga tingog halin sa templo nga nagahambal sa pito ka mga anghel. Lakat ka mo! Kag-iula ang pito kayahong sang kaakig sang Diyos sa duta! Ang nauna nga anghel naglakat kag nagula sang iya yahong sa duta. Makangilidles kag nagangutngot nga mga hubag ang nagtuhaw sa mga tao nga may marka sang sapat kag sa mga nagsimba sa iya sinilarawan. Dayon, ang ikaduha nga anghel nagula sang iya yahong sa dagat. Ang tubig nangin kaangay sang dugo sang patay nga tao kag ang tanan nga nagakabuhi sa dagat nagkalamatay. Dayon, ang ikatlo nga anghel nagula sang iya yahong sa mga suba kag mga tuburan sang tubig. Kag nahimo ini nga dugo, nabatian ko ang anghel nga gintugyanan sang tubig nga nagasiling. Matarong gid ikaw sa sining mga paghukom nga imo ginhima. O ikaw nga balaan nga amo karon kag amo anay ginpaagay nila ang dugo sang mga tumulo kag sang mga propeta. Gani ginhatagan mo sila sing dugo nga pagaimnon. Ginabaton nila ang nagakabagay gid sa ila. Dayon, nabatian ko ang isa katingog halin sa altar nga nagasiling. Ginoong Dios nga makagagahom, matuod kag matarong gid ang imo mga paghukom. Dayon, ang ikapat nga anghel nagula sang iya yahong sa adlaw. Kag gintugutan ini sa pagsunog sa mga tao sa kasingkal sang iya sinikainit. Nasunog ang mga tao sang masingkal nga init kag ila ginpakamalaot ang ngalan sang Dios nga may gahom sa sining mga kalalat-an. Pero indi sila magbiya sang ila mga sala kag magdayaw sang pagkagamhanan sang Dios. Dayon, ang ikalima nga anghel nagula sang iya yahong sa trono sang sapat. Naglikop dayon ang kadudulman sa bugos nga ginharian sang sapat kag ang mga tao nagkagat sang ila mga dila tungod sang ila kasakit. Kag ginpakamalaot nila ang Dios sang langit tungod sang ila mga kasakitan kag mga hubag. Pero wala sila nagbiya sang ila malaot nga mga pagginawi. Dayon, ang ikan-o mga anghel nagula sang iya yahong sa dako nga suba sang Euphrates. Nagmala ang suba sa pag-aman sing alagyan sa mga hari nga magakarigikan sa sidlangan. Dayon, may nakita ako nga tatlo kamalaot nga mga espirito
nga daw mga paka nga nagagwa sa baba sang dragon sang sapat kag sang di matuod nga propeta. Ini sila mga espiritu sa mga yawa nga nagahimo sang mga milagro. Ining tatlo ka mga espiritu nagakadto sa mga hari sang pugos nga duta sa pagtipon sa ila para sa inaway sa dako nga adlaw sang Dios nga makagagahom. Pamati kamo. Bagakari ako subong sang isa ka makawat. Bulahan ang nagakulaw kag nagaamlig sang iya bayo. Agod nga indi siya maglakat nga hublas kag magkahuya sa atubangan sang mga tawo. Dayon gintipon sa mga espiritu ang mga hari sa duog nga sa Hebreo ginatawag nga Armageddon. Dayon ang ikapito nga anghel nagula sang iya yahong sa kahawaan. May mabaskog nga tingog nga nabatian halin sa trono nga yara sa templo nga nagasiling. Tapos na! Nagpangilat, nagginahod, nagpanagoob, kag naglinog sing mabaskog. Wala pagid sing subong sini nga linog halin sa pagtuga sang tao. Amo ini ang labing mabaskog nga linog sa tanan. Ang dako nga siyudad na pihak sa tatlo kabahin. Kag ang mga siyudad sang tanan nga kapungsuran na laglag. Nadumduman sang Dios ang dako nga Babilonia. Kag ginpainom ini sang Dios sang pino sa iya kupa. Ang pino sang iya nagabalingaso nga kaakig. Ang tanan nga mga isda nagkalawala kag wala na sing bukid nga makita. Ang dalag ko nga yilo nga nagabugat sing mga 50 ka kilo nagkalahulog sa mga tao halin sa langit. Kag ginpakamalaot sang mga tao ang Dios tungod sang kalalat-an sang yelo kay ini nga kalalat-an tama ka makahalalit. Bugna Kapitulo 17. Dayon, ang isa sang pito ka mga anghel nga may pito ka mga yahong nagkadto sa akon kang nagsiling. Karika, kagipakita ko sa imo kung paano pagasilutan ang bantog nga babae nga nagabaligya sang iya dungog. Inang dako nga siyudad nga ginpatindog malapit sa madamo nga mga suba. Ang mga hari sang duta nagpakighilawas sa sining babae. Kag ang tanan nga mga tao sang kalibutan nagkalahubog sa bino sang iya pagpakighilawas. Gingamhan ako sang espiritu, kagindala ako sang anghel sa disyerto. Dito, nakita ako ang isa ka babae nga nagasakay sa pula nga sapat nga nasulatan sang malaot nga mga ngalan ang iya bugos nga lawas. Ang sapat may pito ka mga ulo kag napulo ka mga sungay. Ang babae nagabayo sing granate kag pula nga napamugtakan sa mga bulawan, malahalon nga mga bato kag mga perlas. May ginauyatan siya nga kupa nga bulawan nga puno sang malaway kag mahigko nga mga butang nga bunga sang iya pagpakighilawas. Sa iya agtang nasulat ang ngalan nga may tinago nga kahulugan nga amo ang masunod. Ang dako nga Babilonia, iloy sang tanan nga mga babae nga nagabaligya sang ila dumog. Kag mga tao sang kalibutan nga nagahimo sing kangilaran sa ila kapariho. Nakita ako nga ang babae na hubog sang dugo sang mga tumulo kag sa mga ginpamatay tungod sang ila pag-unong sa kay Jesus. Dako gid ang akon katingala sang pagkakita ko sa iya. Ginpamangkot ako sang anghel. Ngaa nga natingala ka. Sugiran ta sang tinago nga kahulugan sang babayi kag sang sapat nga iya ginasakyan. Ang sapat nga may pito ka mga ulo kag napulo ka mga sungay. Ang sapat nga imo nakita buhi sa duanay. Pero karon patay na. Manugguwa na inihalin sa kadadalman kag ini pagalaglagon. Ang mga tao nga nagakabuhi diri sa duta nga ang ila mga ngalan
wala masulat sa libro sang kabuhi, sa wala pamatuga ang kalibutan, matingala gid sa ila pagtulok sa sapat. Kay santo anay, buhi ini, pero karon patay na, kag magapahayag pa iniliwat. Nagakinahanglan ini sing kaalam kag paghangop. Ang pito ka mga ulo, amo ang pito ka mga bakulod nga ginalingkuran sang babaye. Sila amuman ang pito ka mga hari. Ang lima sa ila napukan. Ang isa nagagahumpa. Kag ang isa wala pa makaabot. Kung magabot siya, indi man siya magdugay. Kag ang sapat nga santo anay buhi, pero karon patay na. Amo ang ikawalo nga hari, nga isa sang mga nahauna nga pito ka mga hari. Kag ini siya pagalaglagon. Ang napulo ka mga sungay nga imo nakita, amo ang napulo ka mga hari nga wala pa makasugod sa pagahom. Pero pagahatagan sila sing otoridad sa pagahom, subong mga hari, sa sulod sang isa ka oras upod sa sapat. Ining napulo ka mga hari, may isa lamang katinutuyo. Kaginhatag nila ang ilagahom kag otoridad sa sapat. Magapakig-away sila batok sa kordero. Pero ang kordero kag ang iya matutom nga mga sumulunod nga iya pinili kag tinawag, magadaog sa ila. Kay ang kordero amo ang Ginoo sang mga Ginoo, kag ang hari sang mga hari. Nagsiling man sa akon ang anghel. Ang mga tubig nga imo nakita, diin nagalingkod ang babayi nga nagabaligya sang iya dungog. Amo ang mga kapungsuran, mga katawhan, mga rasa, kag mga lingwahe. Ang napulo ka mga sungay nga imo nakita, kag ang sapat, magadumot sa babayi nga nagabaligya sang iya dungog. Pagakuhao nila ang tanan nga yara sa iya, kagbayaan nila siya nga hublas. Pagakaunon nila ang iya unod, kagsunugon nila siya sa kalayo. Kay ang Diyos nagbutang sing handom sa ila mga tagibusoon sa pagtuman sang iya tinutuyo, sa ila paghilisugot kag pagtugyan sa sapat, sang ila gahom sa pagdumala. Tubtob matuman ang ginsiling sang Diyos. Ang babayi nga imo nakita, amo ang dako nga syudad nga nagagahom sa mga hari sang duta. Bugna Kapitulo 18. Sa tapos ini, nakita ko naman ang isa ka anghel nga nagakunsad gikan sa langit. May dako siya nga gahom, kag ang iya himaya nagpasanag sang bug-os nga duta. Nagsinggit siya sing mabaskog. Napukan siya! Ang dako nga Babilonia napukan! Karon, nangin puluy-an na siya sang mga yawa kag malaot nga mga espiritu. Ang tanan nga sahi sang mahigko kag makangililad nga mga pispis nagapuyo sa iya. Kay ginpainom niya ang tanan nga mga katawhan sang maisog nga bino sang iya pagpakighilawas. Ang mga hari sang duta nagpakighilawas sa iya, kag ang mga negosyante sang kalibutan nagmanggaranon gikan sa iya wala pugong-pugong nga kailigbon. Dayon, nakabati ako sang isa naman katingog halin sa langit nga nagasiling. Guwa kamo, mga tawo ko. Guwa kamo sa iya. Indi kamo magpakigbahin sa iya mga sala. Indi kamo magambit sang iya mga silot. Kayang iya mga sala, nagtangkas na tubtob sa langit. Kag ang Dios nagdumdum sang iya kalautan. Himuaman man sa iya ang iya ginhimo sa inyo. Balusis siya sing pilo sang iya ginhimo. Puna ang iya kupa sang ilimnon nga doble sa kaisog
sang sa ilim noon nga iya ginaman para sa inyo. Hatagi siya sing tuman nga pag-antos kag kasubo nga tumbas ang himaya kapag patuyang nga ginhatag niya sa iya kaugalingon. Kay nagsagad siya siling sa iya kaugalingon, "Ako, isa karay na nga nagaling ko diri. Hindi ako balo. Hindi gid ako magkalisod." Tungod sini, magaabot sa iya ang tanan niya nga mga kalalataan. Sa sulod sang isa kaadlaw, balatian, kalisod, kag gutom. Kagbagasunugon siya sa kalayo. Kay ang Ginoong Dios nga nagahukom sa iya, gamhanan. Ang mga hari sang duta nga nagambit sang iya pagpakighilawas kag pagpatuyang, magahibi kag magatangis tungod sa syudad kun makita nila ang aso sang iya pagkasunog. Magatindog sila sa malayo kay hinadlukan sila sang iya pagantos kag magasiling sila. "Daw ano ka makakulugmat? Daw ano ka makaluloy? Ining dako kagamhanan nga syudad sang Babilonya. Sa isa lang ka oras nasilutan ka na." Ang mga negosyante sang duta nagahibi man kag nagapanalambiton tungod sa iya, kay wala nasing may nagabakal sang ila mga balaligya. "Wala nasing may nagabakal sang ila bulawan, pilak, malahalon nga mga bato kag mga perlas, mga hiniro nga lino, granate, sida kag pula, ang tanan nga sahi sang tumalagsahon nga kahoy, kag ang tanan nga mga butang nga nahimo sa marpel, kag sang malahalon nga kahoy, saway, salsalon kag marmol, kanela, panakot, insyenso, mira kag puraw nga insyenso, bino kag lana, arina kag trigo, mga baka kag mga karnero, mga kabayo kag mga karwahe, mga ulipon, kag bisan ang mga kalag sang mga tawo." Ang mga negosyante nagasiling sa iya, "Ang tanan nga mga butang nga imo ginahandom nga ang kuno na tula, kagag tanan mo nga manggat kag pagpadayaw na wala, kag hindi mo sila makita liwa." Ang mga negosyante nga nagmanggaranon sa ilang negosyo sa sina nga syudad magatindog sa malayo kay nahadlok sila sang iya pag-antos. Magahibi sila kag magapanalambiton kag magasiling, "Dawano ka makakulugmat! Dawano ka makaluluoy nagtako nga syudad! Nagabayo siya anay sang lino kag granate kag pula kag dagapangala sang bulawan, malahalon nga mga bato kag mga perlas, kag sa isa lang ka oras nadula niya initanan nga manggad." Ang tanan nga mga kapitan sang mga bapor kag mga pasahero, ang mga tripulante kag ang tanan nga ang ila palangitan anyara sa dagat nagtindog sa malayo kag nagsinggit sila sing mabaskog sang makita nila ang aso sang iya pagkasunog. "Wala naging sang isa pa kasyudad, kasubong sang dako kasyudad." Ginsabogan nila sing yabok ang ila mga ulo. Naghinibi sila kag nagpanalambiton nga nagasiling, "Daw ano ka makakulugmat? Daw ano ka makaluluoy inang dako kasyudad? Siya mo ang syudad sa diin nang manggaranon kikas sa iya manggad ang tanan nga may mga sakayan nga nagabiyahe sa kadagatan. Kag sa isa lang kauras naduna niya ang tanan." "Magkalipay ka o langit tungon sa pagkalaglag sininga syudad. Magkalipay ka mo mga tumulo, mga apostoles, kag mga propeta,
kay siya ginhukman sang Dios tungod sang iya ginhimo sa inyo. Dayon, ang isa kagamhanan nga anghel nagpulot sing bato nga subong kadako sang dako nga galingan kag ginhaboy ini sa dagat nga nagasiling. Subong sini kabaskog ang pagtagbong sang dako nga syudad sang Babilonia kag indi nagid ini makita liwat. Ang mga tukar sang mga manug arpa kag mga musikero, mga manug plauta kag mga manug trompeta indi nagid mabatian liwat sa imo. Wala na sing panday sa bisan ano nga buluhaton nga makita liwat sa imo. Kag ang gawd sang galingan indi nagid mabatian liwat. Wala nagid sing siga sang suga nga makita liwat sa imo. Kag ang tingog sang nubya kag nubyo indi na mabatian sa imo. Ang imo mga negosyante amuanay ang labing gamhanan sa bugos nga kalibutan. Kag paagi sa imo pagpangbabaylan, ginlimbungan mo ang tanan nga mga tawo sang kalibutan. Ginsilutan ang Babilonia tungod kay ang dugo sang mga propeta kag sang mga tumuluo na sapuan sa syudad. Kag ang dugo sadtong tanan nga ginpamatay diri sa duta. Bugna Kapitulo 19. Sa tapos ini, nabatian ko ang ginahod nga daw mga tingog sang madamo kaayo nga mga tao sa langit nga nagasiling. Dayaw ng Dios, ang kaluwasan, ang himaya, kag ang gahom, iya sang aton Dios, matuod kag matarong ang iya mga paghukom. Ginhukman niya ang bantog nga babayi nga nagabaligya sang iya dungog nga nagadagta sang duta paagi sa iya pagpakighilawas. Ginsilutan siya sang Dios tungod kay ginpamatay niya ang mga alagad sang Dios. Sa liwat, nagsinggit sila, "Dayawon ang Dios! Ang asuhalin sa pagsunog sang dako nga syudad, nagatubok nga wala sing untat." Ang 24 ka mga katigulangan kag ang 4 ka buhi nga mga tinuga nagluhod kag nagsimba sa Dios nga nagalingkod sa trono kag nagsiling, "Gabay pa! Dayawon ang Dios!" Dayon, may tingog nga nabatian halin sa trono nga nagasiling, "Dayawan ninyo ang aton Dios. Tanan kamo nga mga alagad niya, kag tanan nga mga tawo. Dalag ko kag magamay nga nagakahadlok sa iya." Dayon, may nabatian ako nga ginahod nga daw tingog sang madamo kaayo nga mga tawo. Subong sang daganas sang dako nga busay. Subong sang mabaskog nga daguob. Nabatian ko sila nga nagasiling, "Dayawan ng Diyos, kaya ang Ginoo, ang aton Diyos nga makagagahom, amo ang hari." "Maghinugyaw kita, kag magkasadya. Dayawan nato ng iya pagkagamhanan. Kaya ang tiun sang kasal sang kordero nag-abot na. Kag ang iya nobya nakaama na sang iya kaugalingon. Ginhatagan siya sang matinlo kag nagaidlak nga lino subong iya trahe." "Ang lino amo ang matarong nga mga binuhatan sang mga tumuluo." "Dayon, ang anghel nagsiling sa akon, isulat ini bulahan ng mga inagda sa punsyon sang kasal sang kordero." Kag ang anghel nagsiling pagid, "Amo ini ang matuod nga mga pulong sang Dios. Nagluhod ako sa iya tiilan sa pagsimba sa iya, pero nagsiling siya sa akon, indi paghimua ina. Ako alagad man subong sa imo, kagsang imo mga kauturan, kagsang tanan nga nagahupot sang kamatuoran nga ginpahayag ni Jesus, magsimba ka sa Dios." Kay ang kamatuoran nga ginpahayag ni Jesus, amo ang nagpaisog sa mga propeta. "Dayon, nakita ko ang langit nga naabrian, kag may kabayo didto nga puti.
ang nagasakay sini ginatawag matutom kag matuod. Matarong ang iya paghukom kag pagpakig-away. Ang iya mga mata subong sang nagadabdab nga kalayo. Kag nagasuksuk siya sang madamo nga mga korona sa iya ulo. May ngalan nga nasulat sa iya ugaling wala sing may nakahibalo kun ano ini kundi siya lamang. Ang bayo nga iya ginasuksok na bulit sang dugo. Ang iya ngalan amo ang pulong sang Dios. Ang mga hangaway sang langit nagsunod sa iya nga nagasakay sa puti nga mga kabayo kag nagabayo sang matinlo kag puti nga lino. Nagagwa sa iya baba ang matalom nga espada nga iya gamiton sa pagdaog sang mga kapungsuran. Magagahom siya sa ila sa baston nga salsalon. Kag pagapugaon niya ang bino sa pulugaan sang nagabalingaso nga kaakig sang Dios nga makagagahom. Sa iya bayo kag sa iya batiis nasulat ang ngalan Hari sang mga hari kag Ginoo sang mga Ginoo. Dayon nakita ko ang isa ka anghel nga nagatindog sa adlaw. Nagsinggit siya sing mabaskog sa mga kapispisan nga nagalupad sa kahawaan. Kari ka mo kag magtipon sing tingob para sa dako nga punsyon sang Dios. Kari ka mo kag magkaon sang unod sang mga hari, mga general, mga soldado, ang mga unod sang mga kabayo kag sang mga nagasakay sini. Ang unod sang tanan nga mga tawo, mga ulipon kag mga hilway, dalagko kag magamay. Dayon, nakita ko ang sapat kag ang mga hari sang duta, kag ang ila mga hangaway, nga nagtilipon sa pag-away batok sa nagasakay sa kabayo, kag batok sa iya mga hangaway. Ginbilanggo ang sapat, upod sa di matuod nga propeta, nga naghimo sing mga milagro sa iya atubangan. Paagi sadtong mga milagro, iya ginlimbungan ang may mga marka sang sapat kag ang mga nagsimba sa larawan sang sapat. Ang sapat kag ang di matuod nga propeta gintagbong nga buhi sa linaw sang kalayo nga nagadabdab upod sa asopre. Ang ila mga hangaway ginpamatay sang espada nga nagagwa sa baba sang nagasakay sa kabayo kag ginudakan sang tanan nga mga pispis ang ila unod. Bugna Kapitulo 20. Dayon, nakita ko ang anghel nga nagakunsad gikan sa langit nga nagauyat sang yabe sang kadadalman kag sang kadena nga mabugat. Gindakup niya ang dragon yadtong una anay nga manog nga amo ang yawa ukon si Satanas. Kag gingapo siya sa sulod sang 1,000 katuig. Ginhulog siya sang anghel sa kadadalman, ginkandaduhan, kag ginsilyuhan agud nga indi na niya malimbungan ang mga pungsod tubtub matapos ang 1,000 katuig. Sa tapos sini, pagabuyan siya sa madali lang nga tion. Dayon, nakita ko ang mga trono, kag ang mga nagalingkod sa sini. Ginhatagan sila sing gahom sa paghukom. Nakita ko man ang mga kalagsadtong mga ginpamugutan sing ulo tungod sang ila pagbantala sang kamatuoran nga ginpahayag ni Jesus kag sang pulong sang Dios. Wala sila magsimba sa sapat ukon sa larawan sini ukon magbaton sang marka sang sapat sa ila mga agtang ukon mga kamot. Nabuhi sila kag nagahom subong mga hari upod kay Kristo sa sulod sang 1,000 katuig. Ang iban nga mga nagkalamatay wala mabuhi tubtub nga natapos ang 1,000 katuig. Amo ini ang nahauna nga pagkabanhaw. Malipayon kag mulahan gid ang mga nasakop sa nahauna nga pagkabanhaw. Ang ikaduha nga kamatayon wala singgahom sa ila.
mangin pare sila sang Dios kag ni Kristo, kag magagahom sila kaupod niya sa sulod sang 1,000 katuig. Sa tapos ang 1,000 katuig, si Satanas pagabuyan halin sa iya bilangguan, kag magagwa siya sa paglimbong sang mga pungsod sa bugos nga kalibutan nga amo ang Gog kag Magog. Pagatipunon sila ni Satanas para sa inaway, kag ang ila kadamuon pareho sang mga balas sa baybayon. Naglapta sila sa bugos nga duta, kag inlibutan nila ang kampo sa mga tumuluo, kag ang syudad nga iya ginahigugma. Pero ang Dios nagpadala sing kalayo halin sa langit, kag nagsunog sa ila. Dayon ang yawa nga naglimbong sa ila, gintagbong sa linaw sang kalayo kag asupre, sa diin gintagbong na ang sapat kag ang di matuod nga propeta, kag pagapaantuson sila sa adlaw kagabi sa walay katapusan. Dayon nakita ako ang 1 dako kag maputi nga trono, kag ang nagalingkod sa sini. Ang langit kag duta nagpalagyo sa iya, kag wala na sila makita. Kag nakita ko ang mga patay, dalag ko kag magamay, nga nagatindog sa atubangan sang trono. Ang mga libro ginabrihan, kag 1 pagid ka libro ang ginabrihan, ang libro sang kabuhi. Ginhukman ang mga patay, suno sa ila mga binuhatan, nga nasulat sa mga libro. Dayon, ginluad sang dagat ang mga patay nga yara sa iya. Ginbuyan sang kamatayon kag sang kalibutan sang mga patay ang mga patay nga yara sa ila. Kag ang tanan ginhukman suno sa ila mga binuhatan. Dayon ang kamatayon kag ang kalibutan sang mga patay gintagbong sa linaw sang kalayo. Ining linaw sang kalayo amo ang 2 nga kamatayon. Ang bisan sino nga ang iyang ngalan wala masulat sa libro sang kabuhi, gintagbong sa linaw sang kalayo. Bugna, Kapitulo 21. Dayon, nakita ko ang bag-o nga langit kag ang bag-o nga duta. Ang nahauna nga langit kag ang nahauna nga duta wala na, kag ang dagat nawala. Kag nakita ko ang balaan nga syudad, ang bag-o nga Jerusalem, nga nagapanaog halin sa langit gikan sa Dios, nga naaman kag handa na subong sang 1 ka nagatrahe nga nobya, nga nagasugata sa iya bana. Nabatian ko ang mabaskog nga tingog nga nagahambal halin sa trono. Karon ang puloy-an sang Dios yara sa mga tawo. Magapuyo siya upod sa ila, kag sila mangin iya mga tawo. Ang Dios gid magapakighiupod sa ila, kag siya mangin ila Dios. Pagapahilan niya ang tanan nga mga luha sa ila mga mata. Wala na sing kamatayon, kasubo, paghibi o kung kasakit. Ang daan nga mga butang wala na. Dayon, ang nagalingkod sa trono nagsiling, karon ginabag-o ko ang tanan nga mga butang. Nagsiling man siya sa akon, isulat ini nga mga pulong kay ini matuod kag masaligan. Kag nagsiling pagid siya, natuman na. Ako amo ang Alpha kag ang Omega, ang ginsuguran kag ang katapusan, ang ginauhaw paimnon ko nga wala sing bayad sa tuburan sang tubig sang kabuhi, ang nagadaog magabaton gikan sa akon sining masunod. Ako mangin iya Dios, kag siya mangin akon anak. Pero ang mga matalaw, ang mga di matinuuhon, ang mga nagahimo sang makangilil at gabutang sa ila kapariho, ang mga manugpatay kag mga makihilawason,
ang mga manugbabaylan, kag ang mga nagasimba sa mga Dios-Dios, kag ang tanan nga mga butigon, ang duog para sa ila, amo ang linaw sang nagadabdab nga kalayo kag asupre, nga amo ang ikaduha nga kamatayon. Ang isa sang pito ka mga anghel, nga may pito ka mga yahong, nga puno sang pito ka katapusan nga mga kalalatan, nagpalapit sa akon kag nagsiling, karika, kag ipakita ko sa imo ang nobya, ang asawa sang kordero. Gingamhan ako sang espirito, kag gindala ako sang anghel sa putok-putokan sang mataas kaayo nga bukid. Ginpakita niya sa akon ang Jerusalem, ang balaan nga syudad nga nagapanaog halin sa langit kikan sa Dios, nga nagabanaag sang himaya sang Dios. Ang syudad nagabanaag subong sang malahalon nga bato, kaangay sang haspe nga matinaw subong sang kristal. Ginalibutan ini sang dako kag mataas nga pader, nga may dusi ka mga puwerta, kag ginabantayan sang dose ka mga anghel. Sa mga puwerta, nasulat ang mga ngalan sang dose ka mga tribo sang Israel. May tatlo ka mga puwerta sa tagsa kakilid, tatlo sa sidlangan, tatlo sa nabagatnan, tatlo sa aminhan, kag tatlo sa nakatundan. Ang pader sang syudad napasad sa dose ka mga bato, nga nasulatan sang mga ngalan sang dose ka mga apostoles sang kordero. Ang anghel nga naghambal sa akon, may inugtakos nga baston nga bulawan sa pagtakos sang syudad, sang iya mga puerta kag sang iya mga pader. Ang syudad kwadrado, pareho ang kalabaon kag ang kasangkaron. Gintakos sang anghel ang syudad sang iya inugtakos. Ang kalabaon sini, 2,000 kag 2,000 ka kilometro. Kag pareho man sini ang iya kasangkaron kag ang kataason. Gintakos man sang anghel ang pader, kag ang kataason sini, 64 ka metro, suno sa kinaandan nga takos nga gingamit niya. Ang pader, haspi, kag ang syudad, puraw nga bulawan, nga pareho katinaw sang kristal. Ang sansaran nga mga bato sang pader sang syudad, napugtakan sang tanan nga sahi sang malahalon nga mga bato. Ang nauna nga sansaran nga bato, haspe. Ang ikaduha, sapero. Ang ikatlo, kalsidonia. Ang ikapat, ismeralda. Ang ikalima, sardonika. Ang ikanom, cornalina. Ang ikapito, krisolito. Ang ikawalo, berelo. Ang ikasyam, topacio. Ang ikanapulo, krisopraso. Ang ikaonse, hasinto. Ang ikadose, amatista. Ang dose ka mga puerta, mga dose ka mga perlas. Ang kada puerta, isa ka perlas. Ang kalsada sang syudad, puraw nga bulawan, kag matinaw pareho sang kristal. Wala ako sing nakita nga templo sa syudad, kay ang iya templo amo ang Ginoong Dios, ang makagagahom kag ang kordero. Ang syudad wala na kinahanglan nga silakan pa sang adlaw kag bulan, kay ang himaya sang Dios nagasilak sa iya kag ang kordero amo ang iya suga. Ang mga katawuan sang kalibutan magalakat sa iya kapawa, kag ang mga hari sang duta magadala sang ilang manggad sa iya. Ang mga puerta sang syudad bukas sa bilog nga adlaw. Indi nagid ini pagsirahan, kay wala sing gab-i didto. Ang himaya kag manggad sa mga kapungsuran pagadalon sa sini nga syudad. Pero wala sing bisan ano nga may dagta uko nagahimo sing makahuluya nga butang uko nagabinutig nga makasulod sa syudad. Ang makasulod sa syudad amo lamang ang mga tao ngang ila mga ngalan na sulat sa libro sang kabuhi nga iya sang kordero.
Bugna, Kapitulo 22. Ginpakita man sa akon sang anghel ang suba sang tubig sang kabuhi nga nagaigpat-igpat kaangay sang kristal nga nagagikan sa trono sang Dios kag sang kordero. Kag nagailig sa tunga sang kalsada sang syudad, sa pihak kag pihak nga pangpang sang suba may kahoy sang kabuhi nga nagapamunga sing 12 ka beses sa sulod sang isa ka tuig, makaisa kada bulan. Ang iya mga dahon bulong para sa mga pungsod. Wala sing bisan ano nga ginpakamalaot sang Dios nga makita sa sininga syudad. Ang trono sang Dios kag sang kordero mangindidto sa sininga syudad. Kag ang iya mga alagad magasimba sa iya. Makita nila ang iya guya kag ang iya ngalan pagaisulat sa ila mga agtang. Wala na sing gabi kag wala na sila sing kinahanglan sang mga suga ukon sang kapawa sang adlaw, kay ang Ginoong Dios mangin ila kapawa kag magagahom sila subong mga hari sa walay katapusan. Dayon ang anghel nagsiling sa akon. Ini nga mga pulong matuod kag masaligan ang Ginoong Dios nga naghatag sang iya espiritu sa mga propeta, nagpadala sang iya anghel sa pagpahibalo sa iya mga alagad kun ano ang dapat mahanabo sa labing madali. Si Jesus nagasiling, "Pamati kamo, makari ako sa labing madali. Bulahan ang mga nagatuman sa mga pulong nga gintagna sa sininga libro. Ako si Juan, nakabati kag nakakita sinitanan nga mga butang. Kag sa tapos ko ini mabatian kag makita, nagluhod ako sa tiilan sang anghel nga nagpakita sa akon sini nga mga butang sa pagsimba sa iya. Pero nagsiling siya sa akon, indi paghimoa ina. Ako isa man kaalagad subong sa imo. Kag sang imo mga kauturan nga mga propeta. Kag sang tanan nga nagatuman sang mga pulong sa sininga libro. Simbaha ang Dios." Kag nagsiling siya sa akon, indi pagtagua ang mga ginatagna sa sininga libro. Kay madalik na lang ang tion nga initanan mahanabo. Ang mga malaot magahimo sa gihapon sing mga kalautan. Kag ang mga mahigko magahimo sa gihapon sing mga kahigkuan. Ang mga matarong magahimo sa gihapon sing matarong. Kag ang mga balaan magapadayon sa pagkabalaan. Si Jesus nagasiling, "Pamati kamo, makari ako sa labing madali. Magadala ako sang akon mga balos nga ihatag sa tagsa-tagsa suno sa iya binuhatan. Ako amo ang Alpha kag ang Omega, ang nahauna kag ang naulihi, ang ginsuguran kag ang katapusan." Bulahan ang mga nagalaba sing matinlo sang ilang mga bayo nga malaba. Agud may kinamatarong sila sa pagkaon sang bunga sang kahoy sang kabuhi kag sa pagsulod sa mga puwarta pagkadto sa syudad. Pero ang mga nagahimo sang makangililad nga mga butang sa ila kapareho, ang mga manugbabaylan, ang mga makahilawason, ang mga manugpatay, ang mga nagasimba sa mga Dios-Dios, kag ang mga butigon sa pulong kag sa buhat, indi makasulod sa syudad. Ako si Jesus, nagpadala sang akon anghel sa pagbantala sini nga mga butang sa inyo nga yara sa mga iglesia. Ako ang ginhalinan kag kaliwat sang panimalay ni David. Ako amo ang masanag nga kabugwason. Ang espiritu kag ang nobya nagasiling, "Kari!" Ang tagsa-tagsa nga nagapamati sini dapat man magsiling, "Kari!" Kari ang bisan sinong nga ginauhaw. Batuna ang tubig sang kabuhi nga wala simbayag. Ang bisan sinong nga luyag sini. Ako si Juan,
nagapaandam gid sa tagsa-tagsa nga nagapamati sa mga tagna sa sininga libro. Ang magdugang sininga tagna, pagaidugang sang Dios sa iya silot ang mga kalalat-an nga nasulat sa sininga libro. Kag ang magpuhin sang mga tagna sa sininga libro, pagakuhaon sang Dios sa iya ang iya bahin sa bunga sang kahoy sang kabuhi, kag ang iya bahin sa balaang nga syudad nga nasulat sa sininga libro. Ang nagasaksi sinitanan, nagasiling, "Matuod gid, makari ako sa labing madali." Kabay pa, magkari ka Ginoong Hesus. Kabay nga ang grasya ni Ginoong Hesus manginyara sa inyo tanan.